Hello, good morning. Bago na pubugtaw. Kamusta ka mo? Ah, gusto ko lang ipabalo sa inyo kung ano ginahimo ko kung aga. Simple June kapulot. Kung wala sa microphone. Ah, una gid, mainom ako sa tubig nga ininit. Di akong baso. Tapos, ang tubig ko labaab, pero mas una ko ginainom ang Evergreen Herbal Capsule. So magpa ako ng tubig ha, dali lang. Okay, hari, ini tubig. Init nih, butangan ko na yung bugnaw na tubig. Tapos, okay, haluan sa ininit. Okay. Ang init, ang labaab na tubig. Mabulig yan sa aton kada aga kung maginom kita sini. Ginabuliga niya nga aton nga tubo nga mag labnaw. Makabulig siya para kontra sa high blood o kung taas nga kolesterol, kung may kolesterol kita sa aton nga makabulig ang labaab na tubig. Tapos kailangan palit sa Evergreen Herbal Capsule. Amo ni sa nga akong ginainom kada aga antes ko magkaon. Amo ni ang Evergreen Herbal Capsule. Ang unod niya sini kompleto ni siya, no? May turmeric, vitamin C, ampalaya, malunggay, saluyot, wheatgrass, barley grass. Okay. So ari ya unod kada aga. Sang una ang ginainom ko ni tag 2 capsules gid. Subong isa lang. Ang green niya nga color nga capsule, kung hikapon pisgaw mo do medyo motultig pero pure ni siya nga vegetable capsule, green na color, vegetable capsule but silingon himo man siya halin sa vegetable. So muna siya akong ginainom kada aga. Okay? So ari na. Actually nakainom na ko bago lang sa isa pagit ka baso sini 2 glass of water kada aga nga malabaab namin isa para sa sirkulasyon sa atong dugo sa aga. So amo ni akong ginainom kada aga, no. So simple nga pangabuhi ni June kapulot kun aga kun adlaw kung wala kita gatubang sa atong microphone, no. Okay? Sige, sa ari ng Evergreen Herbal Capsule. Imnon ko. Okay na. Kita mo gagruwa dan balhas mo kay labaab sa nga tubig, ha? So kung mo kay labaab nga tubig, hugasan niya ang imo nga lawas tapos ginapagwa ya ang daan nga mga toksin nga sa imo nga lawas. So amo nagabalhas ka, ha? Kag lalabot sin ako nga nagabalhas ko. Init yun man di. Init di. Okay? So tapos ini amo ning ginobra ko kada aga, ha? Kada bugtaw ko na. Actually kada bugtaw ko ga toothbrush. Pagkatapos ko toothbrush, gainit ko siya sang tubig. Ari ako ininit na kuryente na para nga dasig. Pagkatapos gainom ko sang tubig, una isa ka baso, tapos ini sang isa ka baso, dugang ko liwat isa ka baso, punon ko butangan sang ininit para nga maglabaab siya. Then Evergreen Herbal Capsule. Muni una na ko nga
ginahimo kada aga-aga gid kun sa akon sini nga pagbugtaw kun aga. So nabugtaw ko gina mga 7 o'clock. Tapos ko gina program, nakatapos ako ginasang program, ilang balhas, init. Kapuan ko nay. Okay. So tapos yung gina-program alas 12, tuli ko din na sa balay ala 1, tulugan ko mga 2 o'clock, and then bugta ko mga 7 o'clock, 2, 3, 4, 5 hours ang ako nga tulog, okay naman na. So medyo hindi pa masyado gid insakto akong tulog, pero kulang pa galing kay ti nandan ko nang nabugtaw ko naga alas 7. Abi ko nga nga nabugtaw ko alas 7 sa aga. Ang rason sina nga may mga alaga ko nga mga manok. Upod ka mo sa akon katuan tang akon nga mga manok. Gahulat na to sa akon ng mga manok ko. Kadto tato sa manok. Okay. Okay. Sinsya na medyo nadula. Nadula sa makadali kay kagamay abis ang ang globe nga kuan bala diri nga ano gani ni. Medyo mahina diri. So ari na ko sagwa sang balay. Okay. Ara nagahulat na sa akon si Chloe, ara si Chloe, oh, kita niyo si Chloe. Ara si Chloe. Ara sa pero magluwas kay Chloe, ari nagahulat sa akon kada magbugtaw ko nagang magkadto di sagwa, ari sila. Wala palapit. Mga manok. Palapit sila na kay gusto na nila nga magtuka na. Pangita sang tulokon, ara sila. Damo sila oh. Ari sila oh. Damo sila. Oh, ito rumpok na sila. Tapos diri ko makadto sa kuan. Ari. Rusok na sila. Okay, so dali lang kaano ko na itungtong ko ana yang okay man daw makita man. Ari na sila do damo so. Ara sila na. Damo na. Ato lupat naginaway na sila. Gahulat na sila pagkaon. Okay, so dali lang kay tungtong kanay para makita gid ninyo. Testing diri ko itungtong. Dali lang. Makita ko tulong-tungan para makita niyo kung paano. Ay ko tulong-tungan sang dali lang yung mga manok na sunod-sunod sa akon. Dra lang ka mga anay ha. Dali lang kay diri ko itungtong. Ay munong mga manok. Okay, ari na. Okay. Sige, ari na. Okay.
para naman ni sa mga gagmay ng mga piso. Nangyari ko din gagmay ng piso. Ipakita ko lang karon sa inyo karon ang gagmay ng piso. Naring bulutangan. Ako man ni naghimo bulutangan sa ilang pagkaon ang gagmay ng piso. Okay, so ari ang gagmay nga piso. Pakita ko sa inyo ha. Ari sila. Ari sila sulod. Mga gagmay nga piso. Tapos diri may buto. Ara may buto sa kabilog. Pero may mga itlog pa na di. Ara may mga itlog sa pugaran. Okay. Ay dami ng itlog yo. May itlog sa mga munga. Tapos ay iba nga gagmay pagid nga iba nga gagmay nga piso. Ari pagid. So ara sila oh. Tao man sila tanan. Okay. So tapos na. Amo na ang akon ginsagod nga mga manok. Ginapagwa ko lang sila tanan. Ara sila. Ang isa may nagalumlum di. May nagalumlum ding isa. Ari ho, ya itlog daw 14 kabilog sa sulod sa kudal. Okay, ara. Ya kitaon. Makita. Ara. Na sulod sa pugaran. Ako man na naghimo sa pugaran, 14 kabilog di. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 15. May nag-itlog dari guro nga isa pagid. Hindi mo na 15 oh. 14 lang isa nagligad. Nagdugang isa siguro itlog. Hindi galing ginalumluman na siya. Nag-15 na. Okay. So daw kulang pa ilang bubod. Pangayo pa. Ang kuliwatan ni bubod ari pa. Okay. Ganun pa. Hindi daw kulang. Okay na. So tapos na ko pamubod. Pagkatapos ko pamubod, namunyag ko. Na ako ginabunyagan. Ari mga balunggay, mga okra, yung tanong ko ara okra. Mga okra, mga okra, tapos mga kamuti, kamuti. Mga yung tanong ko kamuti, mga kamuti. Pwede makuan, pwede na mautan. Inautanan ko ni mga kamuti na. Tapos may mga kapayas, may mga bunga ang kapayas ko to. Damo bunga para sa kapayas. Kapayas. Tapos ari batuan na siya. Amo ni akon kalingawan diri, ari balatong, mga balatong. Mga balatong. Ari balatong. So, yung mga saging man. Amo ni akon kalingawan kun aga pagbugtaw ko. Pagkatapos ko na kamunyag diri karon, ang himuon ko ma-exercise dito sa sulod ng normal na exercise, like for example abs ka or gamay nga para sa kuan pampabalhas lang gamay abs tapos cardio abs amo lang na. Pagkatapos sina
maligo ko tapos matulog liwat. Para nga mabawi ko akong tulog kay kulang pa akong nga tulog. So okay na. Amo lang nanay for the meantime. Ang akong simple lang nga palabuhi sa balay sa tion sang chimpo nga way cobra. Kay karon pagkatapos ko sa tulog sa maluto pagali ko. Luto ko sang ako nga panyaga, tapos ko luto panyaga, manyaga ko. Then after sina tulog na ko pag abot mga alas 3 karon sa hapon. May i-set up ko nga i-set up ko di nga daw studio type nga may microphone tanan-tanan. Tapos ma-live ko liwat karon mga alas 3 sa hapon. May upod ko di karon mamasyar di sa akon sa migo ko makadto diri sa balay. Ining balay ang lugar nga ginaistaran ko. Hindi ni siya akon balay, ginaarkilahan ko lang. Dili lang ko boarding house ni siya. Galing balay. So safety man kag may mga gate na sa palibot. So muna ko nga hindi man actually mga tao sa palibot way kabalo nga diri ko ga-star, kag mga tao sa palibot way kabalo nga ako si John Kapulot. Okay? So bye from now. Kita karon sa hapon mga alas 3 basi ma-live ko liwat, pero ma-set up ko di sang lugar nga pwede ka live liwat diri sa aton nga Facebook page. So sa aton sini nga mga friends sa Facebook, ilabi na sa Facebook page ko, pwede nga ma-like ka mo, and then ang plano naton nga after sini maamat-amat kita sa pag himo sang mga pamaagi na makakuha kita sa mga guest para sa Facebook page naton, kag magasugod na kita atubang sang tanan nga mga problema sang aton nga mga kauturan nga muna sa kung nga ma-set up kita diri sang inang daw studio para nga sa amo sina nga time pwede naton maistoryahan ang hindi ta matalakay nga isyu sa programa ta sa gabi, kay ti hindi man ta pwede makaatubang sa mga complainant bala kung gabi, kay ti gabi na katama. So pwede naton magamit ina diri sa Facebook page naton. And then hindi ka mo makalipat sa mga viewers naton subong, i-like ninyo ang akon nga YouTube channel, ang official, may ngalan siya nga June Alojado Kapulot official channel. So amo na siya ang atong YouTube channel. Pwede ka mo dira maka subscribe, kay may iban kita nga mga ipang record nga mga interviews and mga videos nga pwede ninyo pwede ninyo makita, kag gusto ko ipabelo sa inyo, no? Nga tungod kay naga-edad-edad naman ko, and then syempre gusto ko man nga mabalaan nyo na kung anong akon kabuhi, personal nga kabuhi, no? Labi na gid kasaysayan sa akong kabuhi umalin sang gamay ako hasta nga nag-edad ko, hasta nga sang chimpo, kag gusto ko ipabalo sa inyo kung ano ka simple sang akon sini nga pangabuhi kung wala ako sa microphone. So amo nang si okay, i-acknowledge ta na yung aton nga mga viewers. Si Lopez DJ, pwede ka mabakal ka sa sang manok. Gagmay pa actually ang manok DJ, no? Madagko naman, pero nahuya mo kung magbaligya sila si gusto mo sulog o kun mo nga, no? Padamuon mo lang, no? Muna ka sulog pwede sa kapares, padamuon mo lang. And then sakay day Coret Hipiliano siya abaw namit na kapayasan idol. Oo, tiyari may kapayas kumpleto. Actually ang ginpakita ko sa inyo nga kapayas ka balunggay diri pa lang ni sa likod sang balay sa atubang may gintanom pagit ko. Actually ako ini tanom tanan ginahimo ko ni kun aga after nga makabugtaw ko pero sini. So kun ay labi na gid kun Sabado ka Domingo bla, kay ang Domingo kundi day off kong Domingo na bilog nga adlaw ari ko sa usaran ko gapangol tibar. Ari actually may mga tangkong pagani ko nga to kwan nga tanom, ari may tangkong, may alugbati ato na may alugbati kag tangkong actually ari tangkong.
na do umana di mo ngara tangkong. So ari tangkong ni siya. Ginakaon gan ikamanok. And then alugbati, ari natumbang alugbati ko. Ari natumba ang ginakabudan sang alugbati. Ara na. Nakuan ko na ni na utanan ko ng alugbati. Ari okra. Ara okra. May mga ginpang tanong pa kung iban nga alugbati. Ara way pa dahon ga bago pa lang. So mga ari balunggay pa may damo pa balunggay. Makita niyo na. Kapayas sa tubang balay. May actually may mga luto na ko nga kapayas. Diri sa tubang ng balay ko may ari pa na di nga kapayas. Ari yo pakita ko sa inyo ha. Ay lang. Si Damo irihawon ba sinunin man. Dali nila kay Damo irihawon ba si Bing Acolyador. Si May Salarda. Good morning. Damo gali manok mo ba? Oo. Okay, si Virgie Poral. Pwede ka pangayo isa lang. Super Ramirez, shout out. Jerry Salido, ba mabakal mailihawon. Ana Banana, good morning. Titos Jan Siba Pistar, oy Titos. Makalarga kami guro kay basi macro change kami sa June man. Diin ko makabakal. Ano baklon mo? Ang evergreen? Okay. Pwede man hambalon mo ko kay pangitaan ta ka, no? Sa kay Decorative Pilano, si Titos Jan Siba Pistar. Okay. Tower AB, si Tower AB, and Nick Rulula, Panati, Jalantaw, thank you. Jerry Salido, Nining Orias Cercado, Siriso, Viga, Tut, no? Tagpila na idol, si Donald Minardo, tagpila na idol, Donald ng Palawan. Ang ano man ang evergreen, tag 14 pesos ang isa ka kapsula actually, no? Good morning sa kay Tower AB ba? Nakalantaw ha. Aring kapayas si Tower AB, si Kwana, si Ma'am Heidi Bakugan, sa kay Mr. Bong Bakugan sang Furniture Trends. Good morning. Nabinangap Tutong, good morning. Karami Torns ba siling ata. Nining Zel, good morning. Clipper Ramirez, James Dwayne MJ Gintivano, evergreen naman ya idol John gani. Ami Daruka, si Jero, good morning. Reynaldo Binalis Bilyones, De La Cruz Tip Prado Rosemar, Mary Jane Marquilio, Carmelo Lala Itoriaga, acknowledgement na kag sakay Layla Binyas. Good morning. Ari ho, pakita ko sa inyo akon kapayas nga may luto na ha. Ang iba nakuha ko na. Ari ang kapayas nga may luto na. Yan. Okay. So, diri ni sa tubang balay naro. Ako man na nagtanom. Tapos muna siya. So, kung hapon, kung daw medyo mainit sa sulod, kay perti kainit, ari ko diga pungko-pungko sa dalong sang Indian Mingo. Aring Indian Mingo. Damo ni bunga, kakahulog lang. Hindi ko makuha masyado kay taas ka ta. Indian Mingo. Ato may mga bunga kay tao no na. May mga bunga sa Indian Mingo. Okay na. Damo bunga ang Indian Mingo actually. So, di galing makwa masyado. Okay na? So, sige, see you next time. Karon sa hapon, more or less mga alas 3 sa hapon, set up ko di sang little studio, ma-broadcast live naman ko di karon. So, kita karon sa hapon ha. Top timing gina makabugtaw na ko kay tapos ko
pagkatapos ko sini nga gin live ko, una pa lang ni ang exercise ko live ko sa inyo sunod. Tapos ni mangkuan pa ko namunyag. Pagkatapos pamunyag sa mga tanom, ma-exercise. Pagkatapos ko exercise, maligo, tapos maluto sang panyaga ko, and then pagkatapos panyaga, pahuway-huway, then tulog, liwat. So pag abot alas 3 karon sa hapon, mabugtaw naman ko, kitain naman taliwat. Okay, thank you ha. Sa tanang-tanang viewers, sige lang ha, pwede lang makaupod kag like lang, hindi magkalipat, i-share kag i-like ang Facebook page ko, June Alojado Kapulot, kag subscribe sa akon nga YouTube account, no? Sa YouTube channel, may ngalan niya si Chloe lang, tawan niyo ba si Chloe, oh? Ginakot yan naman, oh. Muning abusadura nga klase ka ido, pangutkot, abusadura. Kinakot-kot yang akon nga kwan, kinakot-kot yang kinakot-kot yan.